Nagpositibo sa drug test si alias Paul 20 anyos matapos nga nag-iskandalo kag nakuhaan sa nga droga posil kag mga bala sa barangay Bugalion, Iloilo kahapon Enero 3. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Sean Predict Padilla, officer in charge ng Leon Police Station, genpayag sini nga hapon sa Enero 4 nagwa ang resulta sa drug test ni Paul kay nagpositibo ini sa paggamit sang illegal nga droga. Suno pa kay Padilla, hindi man drug surrender si Paul kag wala man sang iba niya kaso nga nabayular sa banwa sang Leon. Samtang kahapon napasaka man ang kaso ng Republic Act 9165, Republic Act 10591 kag alarms and scandal sa Iloilo Prosecutor's Office batok kay Paul. Dugang padiri, padayon pa ang investigasyon ng Padilla kung paano nakahupot si Paul sa mga kontrabando. Balita nagikan sa banwa sang Leon. Ini si K5 Aaron Rifollo para sa Kampiyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.